Sa track and field, siyang nanginanay pambato sa eskwelahan. Pero sa hampang volleyball, siya karon na nagaserbe nga pader bilang best middle blocker sa kilala nga Bacolod Taytong High School Thunderbolts volleyball team. Kilalahon ta ang naging finals most valuable player sa back-to-back champion team sa siningeta sa udsang FIDA sa liga. Elementary pa lang naging pambato na sa eskwelahan sang banwa sang Binalbagan si Donna May De Leon sa mga long jump kag high jump events. Gani sa makagraduate, na-recruit siya para maghampang sa Bacolod Taytong High School athletics team humaling grade 7 hasta sa grade 8. Dungan siya pag-training sa track and field. Nagsugod man si Donna sa paghampang sang isa sa mga nahiligan niya nga sports, ang volleyball. Nung pandemic na, so grade 8 and 9, alternate ko ba sa track and field, like Monday and Tuesday volleyball. And then the next stop na sa track and field na training. So, ang volleyball, aga, sige lang yapon. So, sa boy ko, volleyball na kasi sa kanugo naman yung rest lang ko. Pero, nabatsaga ni Donna nga hindi nangin mahapos ang dual sport bilang student-athlete. Ang mga nagdesisyon siya na mag-focus sa volleyball. Sa bulig ni Coach Ian Macariola, nag-dedicate sa training si Donna hasta nga nangin sentro siya sa depensa sa kilala nga Bacolod Taytong High School Thunderbolts volleyball team. Every day, overtime, sa training, extra, super, syempre stress. But na-encounter ko biglang stress. Diyan mo na. Grabe, biglang dumabalik ko track and field. How was the transition from track and field to volleyball? Sa ako, naging super hard bigla kay kabudlay mag-transition from track and field player to volleyball. Pero that time, na-feel ko na medyo okay lang kasi since ang balik ko mag-apply mag-singgina sa volleyball. Paagi sa pag-dominate sa midcourt bilang middle blocker, nalabot na ni Donna ang kadalagaan sa local, regional as sa national competitions. Ang Thunderbolts ang naging back-to-back champion sa 2024 Rebesco National Volleyball League kag si Donna ang napili nga finals MVP sang liga. It feels good kay syempre nang gala kami ang province kami sa syempre pagamba mo yung province diba wala hindi man gid sila nga nubo pero syempre sa province kami hindi kami siling compete gid sa mga nationals sa Manila so syempre sa una kailangan namin i-prove yung ay kita na Bacolod na kami so kung lain gusto naman ma-feel siguro sa man gusto man ma-feel nga ay lain ang program sa Bacolod gusto naman nga ang program sa Bacolod namin nandalo ito nakakompete kami sa nationals may kakapwede kami so muna nga mo gusto i-prove para mabuligan na ng mga grassroots ni Sir Boy. Pero nakibalo-bala ka mo na magluwas sa track and field kag volleyball. Nangin representative man si Donna sa mga inter-school singing competition. Sa puso ko, ang mapailalim ko isipan suka. Pasampol pa lang ini sa Negrense nga Phil-American student athlete nga karon at Tineo bound na. Hindi man mapakta ni Donna ang iyang mga kapalaran sa collegiate competition. Pero pagi sa experience bilang kabahin sang Philippine team sa volleyball, handa siya sa anuman nga pagpanghangkat. It's good. para man gisamon, kailangan naman mo ang tanan. Para maka-school kami sa amin, gusto ng university. Kailangan gid na ang mga wala kami bilang may Peta, Ateneo, Etio. So, di ba? Tama. Basic lang coach nga no mo perme sila do ginapasunod pala sila nga mindset each time nga mahampang sila makompete sa ibang mga lugar. Isa lang pero may nambako sa sir. Number 1 siyempre discipline hard work sa training. Tapos nabansi ang kontra o nabansi kami dapat hindi magkumpiyansa dapat mabato yapon. Bisan pa nanging priority na ni Donna ang volleyball, labig gyapon siya nga nalipay kag nagapasalamat sa training nga inatun-an sa track and field events nga nakabulig sa iya para sa madasig nga pag-transition sa popular team sport. Ang iya abilidad sa paglumpat ang naghatag siya sang edge sa paghampang sang volleyball para man malabot niya ang handom sa iya padayon nga paglupad.
Time out kita na sa mga issue kag problema. Kag saksiyan nato ng mga highlights kag maaksyon ng mga pahampang pati na mga istorya sa mga pagdimakas kag kadalanan sa aton nga mga lokal nga atleta kag mga legends sa sports. Dili lang kundi all out ang aton mga bida sa liga.